Sa Good Vibes, kapistahan ni San Juan, Subunga Adlaw, ang iba nagapa-beach, ang iba nagapa-suba. Ang Malugo River sa Ibi, Magolona, napuno sang tawo Subunga Adlaw. May report si Romeo Subaldo. Hindi holiday ang kapistahan ni San Juan Bautista pero nagadagsa ang tao sa Malugo River sa barangay Nangka sa Banuasang Ibi, Magalona sa idalom sa ginakaayong nga Taytay. Kainasang udto sa may Taytay pa lang mismo sa highway nga parte sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway, makita na ang nagapaligo sa suba gikan sa ibabaw. Wala untat ang pag-inabot sa mga naga-excursion, pati mga naganegosyo sa mga pagkaon nagapadulong man diri. Nagabahaabi ang tao sa kilid sang suba. Bisan diin, may mga nagaparking nga motor, tricycle, kag mga salakyan. Daw naging instant nga resort ang suba. Mayara na ganit sa mga cottages sa higad sini. Si Arnold Vallares, kay isa ka security guard, nagsiling nga kinaandan niya na nga basta gani San Juan. Wala sa nagatrabaho. Nagapadulong gid sila sa suba, kag hindi sa baybay. Iway kami kapati sa baybay, kay si Cristo, bunyagan, suba. Hindi sa baybay. Hindi sa baybay. Ah, Sa suba, sang Morgan. DOP kuya, tungod sa pagsalibra San Juan. Gani ang bilog nga pamilya, naga-excursion sa suba halin mag-aga, tubtub na maghapon. Ang iba naman, nagasiling nga mas maayo kung sa suba kay man, mabugnaw ang tubig halin sa bukid kag wala pa sang entrance fee. May bayad bigyan sa bukid. Pero kung damit ka ba ligo, may bayad ka. Sa bahay libre. Libre diya. Libre sa bayan. Kita ka lang yung pustikan. Ang idalom sang Taytay mismo, ginapunsukan sang tawo kay manhandong. Hindi lang kuno kung San Juan nagadagsa diri ang tawo. Kung weekends, masobra pa diri kung kisa ang kanamuon sang tawo nga nagapaligo sa suba. Ang iban, halin pa sa mga kaiping nga mga syudad sang Silay kag Victorias, kag diri nagapaliwaliwa. Bata kag tigulang, mansig-mansig sa pagpangita sang plastaran para i-enjoy ang ini nga tradisyon sang mga Katoliko.